Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa cake at Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kalyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anong ka mga doktor pinakauna nga nabakunahan kontra COVID-19 sa Bacolod City? Mga negosyante nagbaton sa extortion letter gikan sa nagapakilala katapos ang rebelde nga grupo. Sa San Carlos City, 74 ka mga persona ginpaidalom sa profiling kag drug test. Negros Oriental, ginpahalugan na ang ilang travel protocols. Sa tripping ni Ruming, sa Sagay City, isa ka online seller nagsugod sa 1,000 ka pesos nga kapital, karon may kaugalingon nga cake factory. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa San Carlos City, paday ng pagpatigayon sa City Anti-Drug Abuse Council sang Oplan Tapok Hangyo kung sa diin, mga drug surrenderer ang gina-profile kag ginapaidalom sa drug test. Sa Barangay Prosperidad, may 74 ang gin-target para diri ilakip na mga opisyales sang barangay, empleyado kag tanod. Sunod sa kay Annaliza Macaraya, ang legal assistant sa City Legal Office kag Secretariat sang City Anti-Drug Abuse Council, inikabahin sang pagpanghanda para sa application sang barangay para ma-declare bilang drug-free barangay. Damlag pa, may 5 lamang ang natigayon nga na-profile sunod sa kay Macaraya. Sa number 9, SP sa syudad sa Bacolod naghiwat na sang hearing iniangot sa ginareklamo sa mga pumuluyo sa 3 ka mga barangay sa Bacolod sa ginatukod nga cell site sa ilang mga lugar. Bilang pamuno sa Committee on Information, Communication and Technology sa Konseho, ginpamatian ni Councilor Al Victor Espino ang sentimento sa mga pumuluyo gikan sa Purok Himaya, Barangay Alihis, sa St. Therese Avenue, Dunya Julian Heights Subdivision sa Barangay Takuling, kag Hermelinda Home Subdivision sa Barangay Mansilingan. Ini matapos nga nagpabutsyag sila sang kahangawa sa mahimo mangin epekto sang cell sites sa ilang ikaayong lawas. Ginpahayag ni Espino nga mayara karon sa isa ka joint memorandum circular ang Department of Information and Communications Technology nga nagapahapos sa proseso sang mga telcos sa pagpatukod sa ilang mga towers sa pungsod. Pero bangod nagpadangat sa konseho ang mga pumuluyo sang reklamo batok sa 3 ka mga cell sites, kinahanglan nga magpagwa sang resolution of no objection ang SP para mapadayon ang pagtukod sa mga towers sa 3 ka mga barangay. The committee would still accept their written position on the matter. And then because of that ordinance, may ara kita kinanan sang ginihan action for which nga makadiyo ang aton office of the building official to give the go-ahead sa aton nga mga proponents sa sila mga projects. Endorsement of a resolution of no objection is required now. Sa number 8, Barangay Kagawad ang arestado sa Banwasang Lacasiliana bangod sang illegal nga paghupot sang armas. Ginaresto sang Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental upod sang La Castellana PNP ng isa ka opisyal sang Barangay Talaptap sa La Castellana sang Martes matapos ini makuhaan sang armas. Ginaresto ang 50 anyos nga si Barangay Kagawad Edgar Taklima nga sadtuanay nangin kapitan man sang Barangay Talaptap suno sa pulis. Si Taklima ang ginsubject sa search warrant kag ginusisa sang kapulisan ang iya sini nga balay. Dito na recover sa mga pulis ang isa ka 45 caliber nga armas nga may isa ka magazine kag 8 ka bala. Wala sang dokumento sunod sa PNP nga nagapamatuod nga sarang magupot sang armas ang Barangay Kagawad. Siya ang ginaresto kag gin-detain sa La Castellana PNP. Pero siya ang nakapiyansa man sunod sa PNP pagkasunod nga adlaw. Sa number 7, isa patay, isa pinasun sa separado nga mga insidente sa pagpanglabo. Patay ang 42 anyos nga si Gilbert Panoy matapos ginlabo sang yaupod inom sa Miyerkules sa Barangay Santol sa Binalbagan. Sa investigasyon sa pulis, nagbaisay si Panoy kag ang yaupod nga si Oliver Aliponso sa tunga sang ilang nga pag-inom kag ini ay nagtulod kay Aliponso nga labuon ang biktima gamit ang talibong. Dead on the spot si Panoy. Ang suspect ang pareho naman nga ginapangita.
Samtang sa Barangay 1 sa Banwasang Ilog, pilaso naman ang isa ka amay matapos siya nga labuon sang iya mismo nga anak. Sa investigasyon sang Ilog PNP, gikan sa pagpanagat ang 29 anyos nga si Ayan Advancenia, kag sa iya pagbalik iya na ebaluan nga ginapahog sang iya nga amay nga si Ivan ang utod sini kag iya nga iloy. Gani siya ang nagkuha sang binangon kag iya ginlabo-labo ang iya nga amay nga nagapahuway. Nag-agom sang pilas sa nagkanilain nga bahin sang iya nga lawas ang amay nga karon ginabulong sa ospital. Detained naman sa PNP ang anak. Sa number 6, masobra sa 400,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nabawi sa buy-bust operation sa Bacolod City. Na-recover sang PIDEA Region 6 sa isa ka buy-bust operation sa Dalan Rizal sa Barangay 26 sa Bacolod sang kagabi ang ginapatihan shabu nga nagabalor 408,000 pesos kag nagabugat sang 60 grams. Ang shabu ang nakuha sang PIDEA sa operation batok sa 3 ka suspect nga lunsay mga high-value individual. Ginaresto sanday Giancarlo Natavo, Georgie Garces kag Benjamin Rosales. Detained na karon ang 3 kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ila at tubangon. Sa number 5, pamuno sa Human Resource Office sa Negros Occidental ang gin-reassign sa Governor's Office effective kaina sa udto. Ini kasunod sa petisyon nga ginpadangat sang Progressive Alliance of Capital Employees kontra sa kay Attorney Annabel Palik. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ginpamatian sa gobernador ang sentimiento sa mga petitioner nga karon nagdangat na sa 560. Sa ginpapanaog nga order sang gobernador si Filomena Guzon ang ginassign nga mangin OIC sang PHRMO. Sunod kay Diaz, siya ang pagabuligan sang team nga ginassign man sa iya. Lakip na diri ang pagpatod sa mga aligasyon sang PACE bato kay Palik. Si Guzon ang gikan man sa PHRMO kag nagasunod sa posisyon ni Palik. Si Palik naman sunod sa kay Diaz ang iga-assign bilang in charge sa transition sa pag-take over sa Kapitolyo Provincial sa Cyber Center. Kinahanglanon ang persona nga magatutok diri. Wala na sang kinahanglan pa nga sabton si Palik suno sa kay Diaz bangod wala man sang kaso nga gin-file batok sa iya kag ang kaundan sang petisyon pagpautuwas ang sentimento batok sa iya. Problema sa pag-process ng clearances, plantilla, kag issue sa mga leave ang pila lamang sa mga ginreklamo kontra kay Palik. 2019 pa sunod sa kay Diaz may petisyon na ang PACE kag naistoryahan na yadto ang amunga na paiway ang pag-file sang amunga petisyon. Sunod kay Diaz ang tion ni Anay Governor Alfredo Marañon Jr. gikakasman si pwesto si Palik kag gin-reassign sa Governor's Office. Ginarespeto sang Kapitolyo ang mga sentimento kag ang pag-reassign nagatuyo man nga mapangapinan ang interes sa mga petitioner kag hindi magamit ni Palik ang iya nga posisyon o kon otoridad para magbalos sa ila. Ginpaiway anay ni Palik ang pagatubang sa media, subong nga adlaw bangod sang isa ka scheduled meeting. So there is nothing to answer. No? It's a petition, it's a sentiment gani gapabutyag sila sa ila sentimento kung pwede butangan anay lain nga tawo kag si Attorney Palik itigaan anay lain naton nga obligasyon. So wala sa dapat sabton. Sa number 4, may pila ka mga negosyante ang nakabaton sang sulat o context nga nagaunod sa nga pagpamahog kag kasubong man extortion o kun pagpangilkil. Ginpadala sa Digicast Negros ang kopya sang sulat nga may logo sang Apolinario Gatmaitan Command kag iniya nagahinyo sang revolutionary tax. Ang kopya naman sang text message nga ginpadala nagaunod sang pagpamahog. Nagasiling ini nga padalaan sang Sparrow kag habuyan sang Granada ang natungdan. Suno sa source ng Digicast, mga negosyante gikan sa Bacolod kag Kabankalan ang mga ginpadalaan. Suno kay Colonel Michael Samson ang pamuno sang 303rd Brigade sang Philippine Army, ila nga tutukan ini. Kinahanglan nga mapatod kun bala rebelding NPA gidman ang nagpadala sini. O kun ayhan, lain nga grupo o kun individual nga nagatuyo man nga magpamentaha. Nagakaigo nga i-report ini sa pulis kay NPA man o kun lain ang grupo ang nagpadala, isa ka krimen ang magpangilkil. Suno kay Samson, ang militar nagapabaskog sa ilang nga kampanya kontra sa rebelding NPA, kag ini ang nagalakip hindi lamang sa pagpamatok sa kalakasan nga ila ginalunsar, kundi pati man sa ila nga mga pagpamentaha. We have to be careful on dealing with this because basi mga ni sila, former, buhay naman sa hublag, kapalusang modus operandi.
So we have to really check this information. Nevertheless, we would like to assure the people of Negros na ginaimuan namon ni talan namon yung mabuhat para matakop kag mauntat ang extortion sang CPP-MPA. Sa number 3, Bacolod Congressman Greg Sataya nagapasalig sa publiko nga wala sang dapat ikahangawa sa pagbabakuna kontra COVID-19. Sa Biyernes, ginpirmahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang COVID-19 Vaccination Program Act nga nagatuyo sa pagpadasig kag pagpahapos para sa mga local government units nga makabakal sa bakuna direkta gikan sa mga pharmaceutical companies. Kabahin sa among nga kasuguan ang pagpain sa pondo sa gobyerno para ibayad sa pagpa-ospital sa mga nagabatsag sa side effects matapos mabakunahan. Ang indemnification fund, ang paghatagan sa initial fund nga 500 million pesos kag ipaagi sa PhilHealth ang pagbayad sa mga pasyente nga maospital. Narakip man sa kasuguan ang paghatag sa vaccination card sa mga persona nga nakapabakuna na. Mahimo nila gamiton ng card sa ilang pagbiyahe sa iban nga mga probinsya sa pungsod ukol sa luwas bilang pamatuod nga nabakunahan na sila para sa COVID-19. Suno kay Gasataya, pinaagi sa lay mangin mahatagan sa nagakaigo nga proteksyon kag pribilehiyo ang mga mababakuna. Indemnification fund. O kung pundo nga if ever may ara sa isa ka persona nga may adverse effect ang bakuna, o ang magasto sina. Okay, so ang ginimo sang national government ginsalo nga niya, we will take care of this. We will provide, I think, the 500 million if I'm not mistaken, initial nga funds, para dira nga pagkatapos bakuna, kung may mga adverse effects, may funds nga gamiton, kag gina-require man sa mga pharmaceutical companies. So, ini siya available na ni siya yung pundo, which shall be utilized by the national government every time nga may ara sang adverse effects, no? Sa number 2, Negros Oriental ang nagpagwa na sa executive order sa pagsunod sa travel protocol sa DILG. Nangin mas masulhay na ang pagbalik o kun ang pagsulod sa local travelers sa Negros Oriental bangod sa pag-relax ng probinsya sa travel requirements. Sadig sa Executive Order number 5 ni Negros Oriental Governor Roel Degamo, hindi na pagpaidalom sa mandatory quarantine ang magasulod nga local travelers sa probinsya, magluwas na lang kung may mga sintomas sila sa COVID-19. Hindi naman required ang mga travel documents kag health certificate. Ang probinsya ang magapangayo lang sa negative RT-PCR test result sa mga magasulod sa Negros Oriental. Pero para sa mga returning overseas Filipinos kag mga OFW, silang ipaidalom sa gihapon sa 14-day quarantine kag iswab test sa ila nga pag-abot. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, anom ka mga doktor pinakauna nga nabakunahan kontra COVID-19 sa Bacolod. Bacolod City, pinakauna nga syudad sa Western Visayas nga may nagpositibo sa COVID-19 kag karon pinakauna man nga syudad sa buugos nga Region 6 nga may nabakunahan na kontra COVID-19. Yaring report. Las 6 pa lang sang aga, ginpakondisyon na nga daan ni Reynaldo Evangelista ang iyang storage truck. Excited siya nga mangin kabangin sa maragtas sa Bacolod. Kung masami, ice cream ang iyang ginakarga sa ilang storage truck. Kaina, siya ang nag-drive sa truck nga ginkargahan sa pinakauna nga mga bakuna kontra COVID-19 nga nag-abot sa Bacolod. Area manager siya sa ilang kumpanya pero siya ang nag-drive bangod naka-attend siya sa briefing kung paano halungan ang mga bakuna. Misis ka nga ba, grabe ba? Dang daw, ako yung ka-excited kaya siyempre, na tadi na biyayaan sa Bacolod sa aton mga frontliner, abi. Pag-abot sa pal nga eroplano, impunto las 9:20, gilayon niya gin-unload ang 6,270 ka mga Sinovac vaccines kaginsaylo sa storage truck. Pagpagwa sa airport, may convoy nga nagaupod sa bakuna, mga pulis, army, opisyal sa Bacolod Emergency Operations Center kag City Health Office. Pag-abot sa Bacolod City Government Center, gilayon ini nga ginsulod sa cold storage kag gin-inventory. I-abrihan ang kada container, pagkatapos isipan ng unod niya, ay may inventory kita na. Okay. Ay ang ato ng third party provider, i-endorse na nila sa ato, yung siguro na i-endorse nila kompleto. Sa siling nga facility, ibutang ang mga bakuna. Ang una nga mga tagaan sa bakuna, mga health workers sa Corazon Docsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag Riverside Medical Center. Sa Domingo, magasugod ang pagbakuna sa ila, kag kun may bilin pa,
May listahan man nga ginsumiti ang iban pa nga mga ospital sa Bacolod sa ilang nga mga health workers nga luyag magpabakuna. Iban yung hospital sa Bacolod nga wala madala, may ara na kita inventory and dira na ng aton nga pagpasunod naman kung sinong dason nga makuha sang mabilhin nga vaccine. Pito kung tani ang mga doktor nga una nga bakunahan kay inasang aga o galing ang isa ka doktor nagtaas ang blood pressure, wala nagrisgo ang EOC. Maku was observed to register an increase in blood pressure. As such, he cannot receive the vaccination today. So that is one of the many ways that we can definitely assure ang ating mga fellow Bacolodons sa safety sa process natin sa vaccination. Si Dr. Hector Gayaris Jr., na Chief Executive Officer sa Adventist Hospital sa Pilipinas, ang isa sa mga una nga nabakunahan. I am excited for this. So, Doc. Matapos ang health declaration kag check-up, ginpatigayon ang ceremonial vaccination sa anom ka mga doktor. 3, 2, 1, vaccinate! You are right, ladies and gentlemen! Finally, COVID-19 vaccine has arrived and been vaccinated in Bacolod City! Thank you very much. Patag ni Gayares ang 50% efficacy sa Sinovac vaccine nga ginasiling ang para lang sa mild symptoms. 50% for ano siya, for mild. Pero kasaka siya to efficacy is more than 70 to 80% for moderate and 100% for severe. Hindi ta gusto nga, I mean, kadamo usang nag-COVID sa aton, kadamo usang nagsiling nag-ayo lang man. Pero wala ka sang kasiguruduhan kung nag-COVID ka, basta magpatay ka, di ba? Si Dr. Michael Sarabia, nga presidente sa Negros Occidental Medical Society, ang kabahin man sang una nga mga gidbakunahan. Suno sa iya, sang nahibaluan niya nga ang ila summa cum laude sa ilang nga batch sa UP, ang pinakauna nga doktor nga nabakunahan sang Sinovac sa Pilipinas, nagdesisyon siya nga magpabakuna man. He is Dr. Legaspi, the medical director of DGH, and he's the first guy to be vaccinated. So I said to myself, well, if Dr. Legaspi, who was the #1 student of my batch, accepted Sinovac as his vaccine, I will accept it also. That's why I'm here today. Sunod kay Bacolod City Mayor Evelio Lunardia, ang Bacolod City ang pinakauna nga syudad nga may COVID-19 positive sa Western Visayas kag karon ang Bacolod man ang pinakauna nga syudad sa Western Visayas nga may nabakunahan kontra COVID-19. Significant and meaningful that the first COVID case in Western Visayas was recorded in Bacolod City. So let it also be on record. Let it be part of history that the first vaccination also happened in Bacolod City. May mga konsehal man kuntani sa Bacolod nga maluyag magpabakuna sa Sinovac o galing wala gindayon bangod sa panugya ni Secretary Carlito Galvez, ang vaccine czar, nga medical health workers ang prioridad sang una nga batch sang bakuna nga nag-abot sa Pilipinas. Kag sa tripping ni Ruming, isa ka online seller sa Sagay City ang nagsugod sa pagnegosyo sa kapital nga 1,000 pesos kag karon may kaugalingon na siya nga cake factory. Kilala sa mga taga-Sagay si Kay Uychat bangod sang iya Hello Kitty nga design sa balay kag pickup truck. Antes ininaangko ni Kay, nagsugod siya sa paglibot sang leche flan sa Sagay City kag sa mga mall sa Bacolod. 1,000 ka pesos ang iya una nga nangin capital sa pagnegosyo tubtub nagdako ang iya nga negosyo. Karon, mayara na siya sang kaugalingon nga cake factory kag padayon ang pagdako sang iya nga negosyo. May masobra sa 20 ka klase sang cake ang iya nga ginahimo. May resellers man siya sa halos tanan-tanan nga banwa ang syudad sa Negros Occidental. Kung may okasyon, makabaligya siya sang masobra sa 5,000 ka mga tubs ng cake. Saksihan ang success story ni Kay buwas sa tripping ni Ruming 10 a.m. sa Facebook page kag YouTube channel sang Digicast Negros kag sa Cake channel sa Kabangkalan, Himamaylan kag sa Ilog. Bob, imagine ba sa edad nga 29 years old, nakuha ay nang iyang dream house kag dream car. Damo gid dako ang gaganar niya. Dako gid ginaganar niya. 1,000 pesos ha? Nagsugod siya sa 1,000 pesos. Subong makaproduce na siya sang sobra sa 5,000 ka mga tubs ang cake sa isabi ka Valentine's Day.
Sobra 5,000 ka tabs ang cake. Reseller sa Barb all over the province na iya. Ikaw gidiguro ni ang ma-inspire sa between sa aton kay mahilig ka na. Mayroon bagwardas kwarta. Barb ka namin pasang cake Barb nagtilawan ko tanan halos tanan. Natilawan ko man pala. Ayo ganun. Tayo magpatilaw sa among tanan pagkatuto namon siya niwang pa ko pagkagwa ko sa Manila mo na ko ni kadako doson. Pero kanami, Yes. very inspiring ang story. O Barb was ilan ang kalatawon sa tripping ni Romy. Kay kanami gid kun ikaw balado maka muklat ka nga ay pwede man paguro ay online selling ni subugan niya. Entrepreneurial kami. Kagabuyan to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sinagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!